Aksyon Balita Morning Edition. Finalist Best Newscast 25th Golden Dove Awards. Sa mga Pangulong dinalan sa mga balita lokal, redistricting bill sa Bacolod, ako ng redistricting sa Bacolod, mahimo na mapatuman antes ang 2025. Hagna para sa pagtukod sa Bacolod Economic Authority kag Bacolod Ports Authority ginfile ni Congressman Gasataya sa Kongreso. Sa balita nasyonal, pagpanubo sa compulsory retirement age sa mga empleyado sa DepEd, ginfile ni Senator Cheese Escudero. Pilipinas nagapabilin sa low-risk classification sa COVID-19. Sa balita international, 42 kamatao sa India patay matapos mag-inom sa makahililo nga alcohol. Sa balita sa sports, Sweden nakahimo sa kasaysayan sa makuha ang unang kampiyonato sa Euro 2022. Balita entertainment, mga bago nga beauty queens ginkoronahan sa Binibining Pilipinas Coronation Night kag gabi. Samtang sa balita espesyal, aton pag-istoryahan na malihilihi sa nanarisari nga sapat. Maayong aga Bacolod, maayong aga Bilugabahin sa Western Visayas. Karong adlaw, Lunes, Agosto 1, 2022. Ang inyong news team, Aksyon Dorel Cabal. Kagaksyon Boy Duran, ang mga balita lokal pagkatapos lamang sini. This news. Yes, good morning mga kaaksyon. Good morning liwat sa aton nga naga-monitor sa Facebook kag YouTube dira, no? Maayong aga sa inyo kag welcome diri sa Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton dira nga mga kaaksyon bala sa mga merkado, mga vendors naton, mayong aga gid sa inyo, no? Kag sa nagapamalaklon, of course, nagapanindahan aga pa. Good morning mandara sa inyo. Kag sa kaya Migo ta One Ball Gallo, morning dira sa imo Migo sa Las Vegas, Nevada. Abaw, ang yan siguro mga project ang inasend dito sa ako nga picture ay mga malokada may mga construction projects ni si Amigo ta One Ball mo, no? May ara man sa nga construction firm iya dito sa Las Vegas, Nevada, no? Congrats Migo, no? Kag kay Madam Alma Alvarez Gallo dira, good morning man. Sa aton dira nga naga-monitor ya sa Facebook, please like, follow, and share lang kita sa aton sini nga pagpangalagad. Kay Ma'am Luisa Loing Melos liwat, good morning dira sa Bago City. Chaindring, musta dira si Chaindring. Sa kay Ma'am Vanessa Mayo, who is still with us watching dira sa mga barangay Tangub sa Bacolod City, no? Ari di subong si Ma'am Van nagbakasyon, kuan man lang 20 days lang di siguro, ano? Short time lang, pero I hope you enjoy your vacation, Miss Van. Kag dira kay Miss Georgia Gargaseran. Happy Monday morning man sa imo Miss Georgia, kag mayo lang nga pagpangape, no? Sa mga kapihan dira, good morning sa inyo. Sa nagapalangape dira, sa nagalain-lain nga mga kapihan, mayong aga gid dira sa Bago City, sa kapihan ni Lani dira sa may Purok Kalubay, Barangay Sampinet, sa pamilya Rico dira, sila ni Larry Rico, mayong aga. Kag sa aton dira nga mga kaaksyon sa DK Kapihan, good morning man, no? Sa kay Hugh Christ Gabriel, mayang aga dira sa nagapangape, aga pa, ha? Dira biya sa La Carlota, ang isa sing napangapihan ko da sa una ang kuan ang ining ano bla, Morning Breeze Cafe, no? Sa may Agora Public Market, no? Sa kay ating morning sa imo ating, kag kay Enrique Caballo Subaldo Jr. Mayong agaman, ha? Mga transaksyon tada Migo, si Migo tawan bolo Matamat lang kung nandito lang pagulpihon pero lain iya, no? May construction firm sa iya sa Las Vegas, Nevada.
May guro kung makakadto tato guro maubra tato bilang construction worker ay. Ay, sideline ka. Sideline tato construction worker. Ay, kalain. Pero sa Las Vegas kaya construction Sa worker ka sa Las Vegas Vegas. ka. Social, dako ang sweldo. Basta dako pag sweldo sang Galing kay hindi ko uro ang budahin kung isa kay magkuan ko. Magpalpag ko sang martilyo. Isa na hindi ko kaigo sang ulo sang lansang. Ay, nano ni mo yung... Hindi ka nakapasar sa Las Vegas. Yung gamo ka na Gani yan. man basig wala. Hindi ka na Matuon ko sa pwede. TESDA eh. Pwede, gid. Makuha ko in situ. Oo, Di ba? pwede, gid. Para lang mapalpag martilyo mo na. Ay, hindi. Mapalpag lansang. Kung tuon ko guro sa TESDA guro matuon ko kung paano mag-supervise. Na. The foreman ka to pag-abot la, no? Correct. Ako, sweldo ka foreman to action mo. Oo na. Kay Madam Andrea Amanda Jaime, ma'am, morning dira sa imo sa si Miss Andrea nibla sa Mansilingan ni siya mo, no? Morning dira sa imo. Joe Art Mandagit Tones. Kagay Jose Hirson Lapinig Junio. Good morning, man, from LLP Building Office. By the way, kahapon bala I think, no, kung di ko malipat, I think kahapon ang birthday ni Kwan mo ni Lester Ray Benitez. Ay, galing. Oo. So, belated happy birthday lang da. So, belated happy birthday, no, sa amigo naton kay Lester Ray Benitez, no? Okay. My New Zealand. Sa New Zealand. Di siya kuno sa New Zealand, action boy. Dra lang guro sa mga kwanda kung sa kung din siya sa New Zealand. Mga lang guro sa mga hilit-hilit. Grabing balas mo yaw. Gani, no, kagin. Nami Okay, mo ginpa, ano mong aircon? Ano tanaw? Ay, akong pisa lang. Formal, ay, do, timprano ka pa mo yan na gano'n, durag timprano ka pa naghigop kansi. Inaano nga eh. Siya siguro sa, sa Christchurch. Christchurch, New Zealand. Charing. Pag-upgrade gili sila, sila nga banyo, iya nga pang hotel style. Sino? Sila ni amigo Tawan Bol eh. Ang ngayon padala ng picture upgrading gili sila nga banyo gali ni. Homa Lumena, morning man. Standby na sa mga balita lokal. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:16. Sa detalye na sa ato nagapanguna ng mga balita lokal, nagalaom si Bacolod Congressman Greg Gasataya nga mapatuman na pag-abot sang 2025 agi na duso nga redistricting kung pagtunga sa duha ka distrito sa siyudad sang Bacolod. Sa interview sa kapuyahan sa aksyon, ginbahag ni Gasataya, mag-coordinate siya sa nagkalain-lain nga sektor agon maghiniyo sang suporta angot sa among hagna. Sunod kay Gasataya, ang pagtunga sa duha ka distrito sa Bacolod ang magadala sang dugang nga pondo kag programa para sa syudad. Ininaay katatlo nga kaygunan nga liwat gin-file ni Gasataya na sambit nga hagna. Sa idalom sang redistricting, isa ang mayor, isa ang vice mayor, tag-walo kada distrito ang konsehal, kag duha ka sectoral representatives o kun ang presidente sang Liga ng mga Barangay, kag presidente sang SK Federation nga magadala sa kabilugan nga 18 ang magapungko sa konseho sa syudad. Ginklaro naman ni Gasataya nga ang Liga ng mga Barangay President kag SK Federation President ang magaserbe bilang kabilugan sa Bacolod kag indi kada distrito. We're very, very hopeful, boy, no? By 2025, we will have already 2 legislative districts for Bacolod City. No? So, ang process, number one, ma-file ka bill, which we did, no? Last June 30. Kadungan sa pagbukas ng 19th Congress, ginalauban ni Bacolod Congressman Greg Gasataya nga liwat mabalik ang Negros Island Region kon NIR. Sa interview sa kapihan sa aksyon, ginpahayag ni Gasataya nga nagligay ng semana sang liwat ginfile sa mga kongresista gikan sa Negros Occidental, Negros Oriental kag Siquijor kon Visayan Block sa Kamara ang liwat nga pagbalik sa NIR. Suno kay Gasataya sa sining kaygaynan makigbahin ang Siquijor sa diinbot silingon, mangin isa na ka rehiyon ang 3 ka probinsya. Suno pa kay Gasataya sa tion nga mabalik na ang NIR mahimo na nga makatukod sa mga regional satellite offices sa mga ahensya sa gobyerno. Nabaluan ang liwat nga pagduso sa pagbalik sa NIR ang kabahin sang napulo ka priority bills ti Gasataya. Tuig 2016 ang ginbasura ni Anay Presidente Rodrigo Duterte ang NIR. Isa dari ka mag-uabi is nag-signify isang interest man ang Siquijor nga mangin kabahin sang island region, no? So it's Negros and Siquijor.
Kabahin sa pagpahayag ni Bacolod Congressman Greg Gasataya. Nag-file man sang hagna si Congressman Greg Gasataya nga nagatukod sang Bacolod Economic Authority kag Bacolod Ports Authority. Sa interview sa kapuhan sa aksyon, ginpahag ni Gasataya nga tinutuyo sang nasambit nga mahagna agud mapasangkad pa ekonomiya sang syudad sang Bacolod. Suno kay Gasataya sa tion nga maaprubahan bilang lay, may mga tao na nga naka-assign agud amo ang magpangita sang lugar sa syudad sa ding ginapaabot nga ginatos ka hektarya sang duta ang kinahanglanon. Samtang ang Bacolod Ports Authority naman, isa sa tinutuyo sini, amo ang pagpasanyog sa seaport facilities sa syudad. Lakip man diri, ang income sang seaport sa puerto, mangin eksklusibo na lamang sa syudad kag wala na ang partisipasyon sang national government. Nagpangabayang SP sa Bacolod kay Mayor Albi Benitez pagi kay DSSD Head Pasita Tero nga magpatigayon sa Lapnagon Information and Education Campaign sa 61 kong barangay angot sa mandatory PhilHealth coverage sa mga indigent residents base man sa Republic Act 11223. Ini ang paagi sa aprobado nga resolusyon na gin-author ni Councilor Claudio Jesus Puentevella, ang chair sa Committee on Health. Suno kay Puentevella, kulang ang pagpakibalo sa mga indigent nga mga automatic nga maging miyembro ini sila sang PhilHealth. Para kay Puentevella, dako ini nga bulig labi na kon ma-admit sa hospital. Ginatugyan man sa nga DSSD nga akon gintugyan sa DSSD nga manguna sa sining information drive para masiguro nga makabenepisyo ang mga pumuluyo nga kwalipikado sa sining nga programa labi na ang yara sa malayo nga lugar. Tanan nga indigents, kulang ang pagpa-inform sila na once you're an indigent, you are automatically considered as member sang PhilHealth. No? So, ginabuligan tayo, inform kita. I'm sure dako pa nga bulig, no? Labi na masyado ka mahal sa bungsang ospital. Ang kabahin sang pagpahayag ni Councilor Claudio Jesus Puentevella. Ginapangabay naman sa sangguniang panlunsod sa Bacolod si Mayor Albi Benitez nga magkuha sang agency train kag armado nga mga security guards para magbantay sa Bacolod City Government Center. Ini naman ang base sa aprobado nga resolusyon in author ni Councilor M. Ang. Samtang co-author naman sa Councilor Cindy Rojas, Israel Salanga, Renesito Novaro, Lady Gles Pallen kag Ayesha Joy Villaflor. Ginapangabay man sang konseho ang pagpahamtang sang metal detectors sa tanan nga entrance sang BCGC. Base sa resolusyon, ang BCGC ang ginabisita sang ginatos ka mga pumuluyo, top-ranking city officials, elected officials kag linibo ka mga empleyado para magtrabaho sa kada adlaw. Para kay Ang, nagakaangay lamang nga may security guards nga nagabantay sa BCGC para maproteksyonan ang tanan nga mga kagamitan, mga articles, dokumento kay iban pang propiedad sa siyudad sang Bacolod. Nagpresentar sa ang plano ang Project Youth Zending Manager kon PUM Netherlands agud pasanyugon ang cocoa plantation kag production sa Negros Occidental. Ini nga plano ang una ginpresentar ni Sylvia Bark Schramm, cross-sector collaboration expert kag senior expert on cocoa asa nga PUM Netherlands kay San Carlos City Mayor Renato Gustilo. Ang pagbisita ni Schramm ang kabahin man sa nagapaday nga evaluation kag monitoring angot sa province-wide development sa cocoa industry nga makahatag sang livelihood sa mga small-scale farmers. Nagalaom si Schramm nga matapos ang 3 ka semana nga pagtuon sa among industriya, ang ila drafted plan na natala ng aprobahan ni Governor Bong Lacson. Kabulig man sa PUM Netherlands ang Provincial Environment Management Office. Samtang umpisa karon nga Agosto 1, pagabuksan na para sa mga mountain trekkers ang tinagong dagat sa Northern Negros Natural Park sa siyudad San Silay. Sa memorandum ni Provincial Environment and Natural Resources Officer in Charge kag NNNP Protected Area Superintendent Engineer Joan Nathaniel Herangaya, nasaad ang mga pagsulundan sa pagproseso sang mountaineering permit sa major trekking activities. Tugutan ang trekking sa 3 ka trail sa weekly interval nga may entry points sa Barangay Patag sa Silay, Kabatangan sa Talisay kag Kanlandog sa Murcia. Pahanugutan nga magkapatigayon na sang mountaineering activities ang tubtob 15 ka mga climbers kada grupo kag 30 ka climbers kada semana, wala malakip ang mga posters kag guide. Ang NNNP paso ang stricto man nga magapatuman sang no orientation, no climb policy pagi sa virtual o face-to-face formats. Ang tinagong dagat nga makitan sa Mount Mandalagan ang isa sa mga tourist attraction sa Negros Occidental.
Kag sa tion nga mag-ulan ang plateau nga amo ang campsite area ang nagahimo bilang lagoon, gani kinahanglan nga magsaylo sa mga campers sa mas mataas nga lugar. Ginpatigayon ang cutting of ribbon kag inauguration ceremony sa bagong nga barangay hall sang barangay Tumina, Banwa, sang Kawayan, Negros Occidental. Sa nasambit nga kiwatan, yara ang presensya ni Municipal Mayor John Ray Tabuhara kag mga barangay officials sa seremonya. Kadungan sini nga kiwatan, ginpatigayon man ang reorganization sa naglain-lain nga sectoral group nga nagatuyo sa pag-establishar sang mas kompletong listahan sang kada sektor sa barangay, dala ang paghangop sa mga programa nga pwede nila mabaton sa lokal nga pamunuan sang Banwa. Ginpangunahan ni Municipal Mayor Tabuhara upod si MSWDO Officer Linida Guido ang nasambit nga kiwatan. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:24. Pagpanubo sa compulsory retirement age sa mga empleyado sang DepEd, ginfile ni Senator Chis Escudero. Samtang Pilipinas nagapabilin sa low-risk classification sa COVID-19. Ang detalye sa mga balita national sa magbalik sang Aksyon Balita Morning Edition. Kag sa aton Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contact sa nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga maboard kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labor Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance nga ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kon magpumati sa music. Sa tion nga may concern kag problema, ipabalo sa imong team leader o kon sa boss para masolusyonan. Sa work from home nga setup, ikaw ang may uyat sa imong nga oras. Makasave ka sang plete, makasave ka sang pagkaon, makasave ka sang kwata, kag makaupo no pa ang imong pamilya. Ang work from home ay may madamo nga hangkat, pero mas madamo sa gihapon ang mahatag nga benepisyo. Ini si Aksyon Dorel Cabato para sa Action Tips, una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Bangod sa... Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bill. Hey, good morning dra kay Margarita Aguilaran Nim. Kay Josie Lynn, morning man sa imo. Doy Arthur, maayong aga. Kag kay kagawad Imbong Jocampo dira sa may barangay Maaw, Cap Vito, maayong aga dira sa pamilya dira Espileta, good morning. Sa kay former punong barangay Araceli, Taba Pilieho, maayong aga man dira sa imo Cap. Kag dira sa kay Giselle Franco, no? Pamilya Franco dira, good morning good, no? Hindi ko ano mga musta sa makilala ko dabla kay dugay na mo naklit anay mo. So anyway, dira sa kay Merly Bibing Rivera, good morning man. One time makahapit tada kag makapulo pang happy kita da bing ano.
Kay Sol Lama Barnacha sa Wadikha, Bacolod. Happy Monday lang sa tanan. Kay sa iya pamilya dira sa may Handumanan. Good morning man. Kay Ray Flores Barrioga. Kag kay Christine Minies Villalobos. Happy first day of August. Oy, good morning liwat. Kay Lester Ray Benitez. Nasalamat gid sa 100 stars. Kag belated happy birthday lang sa imo amigo Lester ha. Yes. Nag-celebrate sa Kadlawan. Ha? Sa ang Belated panamyaw. happy birthday. Ang panamyaw, ito nakita ko ito halin sa kay Ayesha mo. Kag kay Aya Fire. Bongga, bongga. Habi ngalan, no? Kung ikaw magbata, bay, anong ngalan mo, Dors? Wala pa ako kabalo. Wala ka pa nagplano? Wala pa. Ano Basta yung nagadaan siguro- para hindi ka na magsalasala pag abot sa panahon? Ay, salamat. Kung ano, para post na lang, boy na lang. Girl, ang bata! Girl. Oo. Girl eh, girl. Baby girl, big girl. Ha? Big girl. Big girl. Baby girl mo. Gani, big girl. Bata ni Action Felix. Si ang Action pangalan Alvin, niya. tanda dapat ang yan ang hayo, si B-boy, no? B-boy. B-boy. Kaya hiya, gali yung ara sa birth certificate, baby boy. Pero tinga ngala, no? Igo ya mo di parang ng baby boy ngalan niya. Edad niya sobra na 50. Wala. Paano siya naglibugulo kung paano siya kapa-enroll? Paano siya kaya birth certificate niya, kinanglan sa baby mga boy. birth certificate. Oo. Wala. Baby boy kaya. Pero yung paliwatin na to, no? Oo, ipaliwat niya na to. Paliwatin na. Gin kalakat gin ato sa Cebu. Sa kay Evangelina Altea Segovia, morning man sa imo. Pero tinga suli ako niya, sa ngalan niya, pero ko ayapon ano. Kagya po. Yao Lu Mitch. Uy, nami man nga profile na mo. Yao Lu Mitch. Kag kay Renelyn Antonio, good morning man. Dira kay Stella Maricelis. Ay, yak, morning na sa imo no? Kag kay John Dexter Celis. I-intra ko na lang ang isa pagid kakapid si Attorney Rex Celis. Intra mo Good kita dapat morning. yan. Hindi mo na Yes. pwede yan nga hindi pag-intro. Of course. Oh. Kag sa kay classmate ko lang ang kumare, Teresa Linaha Kayaw. What time are you coming over, Baw? Oo. Siniguro nga nga dugay-dugay guro kay hindi dan pwede nga hapon. Correct. Oo. Okay, Kaya wala lang good- karon may mabakal sa sumay. Kaya good morning dira sa Kwan, sa kay Maya. Ay, nag-text sa ako, nabi ko si Maya. Sino gali? Gali kay ning Maya, nibla nga sa Pay kanibla. Pay Maya? Pay Maya. Ay nano mo yun. Ano ni man be? Okay, sige. Ato, yung kasi ni Maya up until August 1. Okay. Sinong last mo gintamyo Action Boy? Si Kwana, si Stella Maricelis, nag-watch lang. Watch lang. Pero diri sa comments, si amo to si Evangeline. Si Renilyn Antonio. Renilyn. Ate si Miss Liza Joy Ilon Amoroso. Araman siya. Man, Good morning. Liza Joy Ilon Amoroso. Yes. Andre Polanco. Sino The Great. The Great Gidya. Oh, gali kay dugay na Andre man na sa gapon bala. Abi ko Wow, ano siya gani dugay kami nag-unfor. kita na abi ko nag-un4 na siya. Wala siya ka-upgrade siguro. Basta ka-upgrade sa un4. Abi ko expect ko ning un5 na siya mo. Un3 man sa gapon. Antri mo siya gyapon. Kalay. Super happy. Bless actually. Takaan ko. Happy yar. Sa kay kumari to be ko da bla Virgil Gaspi Coloso kag sa akon ihada to be. Sa kay Kashmir Coloso. Yes. Yati nay okay na tong litson ni Manino. Okay na ah. Okay na Ara na. na ya. Basta timing ina nga daw dako ng baboy. Oo. Kag do kasarang na siya. Yeah, kasarang. Kasarang na mangin litsyon. Sa istoryahan ko tong baboy. Boy nang te ano okay ka na rin ka na. Boy. Or Bob na Bob. Ay, si Migo na Bob Francia sa kwan lang sa ato sa Boracay. Gani, ito sa Boracay. Nga verte. ako nagigan niya, di pa tawag siya ano mga requirements. Yung makaduway pa kung ubra sa Boracay mo, duway pa kumayo ka. Standby na sa mga balita national. Mga ka-aksyon sa
Bangod sa pamahog sing COVID-19 pandemic, madamo sing kompanya kag local government unit ang nagpatuman sang work from home sa ilang mga empleyado. Naga-work from home kung naka-close contacts na nagpositibo sa virus o kung mismo nagpositibo sa COVID-19. Madamo sang benepisyo ang mahatag sang work from home, pero hindi naton malikawan nga ma-bored kag ma-stress bangod sa sini nga setup sa masobra na isa ka tuig nga pagpakiaway sa COVID-19. Base sa pagtuon sa United Nations International Labour Organizations, nagatugas sing stress ang tuman niya pag-usar sa gadgets kangay sa cellphone kag computer. Gani, iyarin tila ng mga poslano nga action tips sa mga nag-work from home. Una, mag-set up sa workspace sa mga balay sa tuyo nga makafocus sa imong nga trabaho. Ang workspace ay hindi kinahanglan nga dako nga kwarto, ang importante, komportable ka sa imong nga trabaho. Matapos ang pila ka oras nga nagapungko ka mag-computer, dapat may tion nga mag-stretching agud malikawan nga ma-strain ang imong likod o kon liog. Time management. Maghimo sa imong mga time schedule kag mga talapuson nga trabaho para mangin organisado. Magkaon sa husto nga tion, labi na ang pamahaw kag pilion mapagkaon nga maka-boost sa imong memory, concentration kag alertness kaangay sa pumpkin seeds kag dark chocolate. Kung mayara sa mga online meetings, advance sa ipahibalo sa imong mga upod sa balay, agud malikawan ang mga disturbo. Ang pigaw nga internet connection ang makatugas sa stress, gani ipreparar ang backup kaangay sa iba nga network nga may maayong signal para sa mobile data. Take a few breaks. Ini sa tuyo nga hindi ma-drain ang imong brain, maghampang sa imong pet o kung magpumatit sa music. Sa tion Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:35. Sa detalye na sa ato nagapanguna ang balita nasyonal. Liwat gin-file ni Senator Chis Escudero ang hagna nga nagapanubo sa compulsory retirement age sa mga empleyado sa Department of Education halin 65 anyos pa nubo sa 60 anyos. Sa idalom sa Senate Bill number 58 ni Escudero, ginpahayag sining ang hagna ang nagasakop sa tanan nga regular nga empleyado sa DepEd kalakip na ang public school teachers. Suno kay Escudero, mas maayong hatagan ang mga empleyado sang gobyerno sang malawig nga panahon para sa ilang nga pamilya. Magluwas sini, anasambit nga hagna ang magabukas man sa oportunidad sa mga young teachers and non-teaching aspirants nga makatrabaho sa Education Department. 14 na ka mga lugar sa Luzon ang may tuman kataas ng COVID-19 positivity rate sa nakaligad nga semana. Sunod kay Dr. Guido David sa Octa Research, nagsaka man sa 15% ang positivity rate sa National Capital Region o NCR. Naglapaw naman sa 20% ang positivity rate sa COVID-19 sa Albay, Cagayan, Camarines Sur, Cavite, Isabela, La Union, Laguna, Nueva Ecija, Pampanga, Pangasinan, Quezon, Rizal, Tarlac, kag Zambales. Ang positivity rate among porsyento sa mga individual nga nagapositibo sa COVID-19 kung ikumparar sa kadamuon sa maging paidalom sa COVID-19 testing. Sa pihak sini nagapati si David nga ang COVID-19 sa karon ang hindi natuman kadelikado labi na kung bakunado mga persona nga natapikan sang virus. Ginpahayag naman sa Department of Health nga nagapabilin nga sa low risk classification para sa COVID-19 ang Pilipinas sa pihak sa pagtaas sang kadamuon sang bago nga kaso. Naka-record ang pungsod sang average daily attack rate nga 2.52 kada 100,000 nga populasyon sang Hulyo 28. Una nang ipahayag sa DOH nga lugar nga makabig nga may moderate risk kung may positive 2-week growth rate kag adar ang hindi mangdubo sa anom ang average cases per 100,000 population. Samtang gipahayag sang DOH nga confident sila sa accuracy sang pag-report sa mga kaso kag pagbantay sa mga units ni. Sa nakaligad nga Biyernes, Hulyo 29, nakarecord ang Pilipinas sang 4,127 kamabag-o kaso sang COVID-19, ang pinakamataas nga daily tally sa sulod sang 5 ka bulan. Nagpadala sang dugang nga bulig ang Department of Social Welfare and Development kung DSWD sa mabiktima sang linog sa Northern Luzon. Suno kay DSWD Secretary Erwin Tulfo, naglabot sa 4.7 milyones pesos nga balor sang food kag non-food items ang ginpanagtag sa Cordillera Administrative Region kag Region 2. Samtang dugang nga 4,700 ka family food packs nga sakay sa 10-wheeler truck kung 10-wheeler wing vans ang nagabiyahe na sa karon padulong sa Bangged, Abra. Nagpadala naman sa ang DSWD sa 1,000 ka family tents gikan sa Batangas Sports Complex padulong sa Abra.
Samtang ginhinyo naman ni Pinuno Party List Representative Howard Ginto ang pila ka ahensya sang gobyerno nga magpatuman sang price freeze sa mga nagapanguna nga balaklon sa mga lugar nga ginpaidalom sa state of calamity matapos ang magnitude 7 nga linog nga nagtayog sa Northern Luzon sadtong Miyerkules, Hulyo 27. Ginpahayag sang kongresista nga dapat siguruhon sang Department of Trade and Industry kay iban pang ahensya sang gobyerno nga mayara sang nagakaigo nga supply sa mga nagapanguna nga balaklon sa Abra kay iban pang lugar nga napektuhan sang mabaskog nga linog sa Northern Luzon. Dapat man sunod dili siguruhon nga wala sang nagapamintaha sa nasambit nga trahedya. Ang DTI ang may jurisdiksyon sa mga nagapanguna nga balaklon kalakip na mga dilatas, processed marine products, locally manufactured instant noodles, bottled water, bread, processed milk, coffee, kandila, laundry soap, detergent, kag asin. Naglabot na sa 14 ka mga overseas Filipino workers sa kon OFW na papauli sa sang Philippine Embassy sa Beirut sini nga bulan sang Hulyo. Ang mga Pilipino nga gindala pauli ang biktima sang physical abuse sa kamot sang ila amo, runaways sa gintatap sa embassy shelter kag pila ka mga napreso sa pagpakikangot sa embassy o kon Philippine Embassy sa Lebanese authorities natagan sang clearance agud makapauli ang manasambit nga mga Pilipino. Nagpasalamat naman ang mga repatriate sa Philippine Embassy sa ilang ginhatag nga legal kag welfare assistance. Ginbulgar naman sa isa ka Chinese-Filipino civic leader nga ginainganyo ni Senador Amy Marcos, utod ni Presidente Ferdinand Marcos Jr., ang dalagko nga manegosyante nga magbakal sang minilyon ka pesos nga bilis ang ticket para sa pelikula nga Made in Malacañang kag ipanagtag sa mga eskwelahan sa pungsod. Ang pelikula nga Made in Malacañang ang magapakita sa mga eksena sa katapusan nga 72 oras nga pagtiner sang pamilya Marcos sa Malacañang sadtong 1987 base sila kaugalingon nga pagsaysay kag indi sa kung ano ang ginpahayag sang kasaysayan. Suno kay Teresita Ang Si, isa ka Chinese-Filipino civic leader, may isa ka grupo sa mga negosyante nga ginhinyo ni Senador Marcos nga magbakal sang 5,000 ka mga tickets nga nagabilis ang 1.5 milyones pesos. Doon pa ni Si, madamo ng eskwelahan ang ginpanagtagan sang tickets agud nga makalantaw sang pelikula. Aligasyon pa ni Si, ang tikang sa senadora makabig nga pagpuwersa sa publiko nga patihan ang sala. Nagapati man si Si nga ang ginahimo ni Senador Marcos ang nagapakalain sa imahen kag liderato sa nga utod nga si Presidente Marcos. Samtang nagpamaliban naman nga maghatag sang komento ang senadora may angot sining report. Naibaluan kadungan sa pagpagawa sang Made in Malacañang sa mga sinihan, malantaw man ang pelikula nga Katips nga nagasaysay naman sang inagihan sa mga papatanon sa tion sang martial law. Pilaman sa mga artista nga kabayan sa pelikula nga Katips, mismo mga biktima sang martial law. Nanumpa na sa tubangan ni Presidente Ferdinand Bongbong Marcos Jr. si property developer Jose Acozar. Ini matapos gina-appoint ng Presidente si Acozar bilang tiglikom sa Department of Human Settlements and Urban Development. Ginhimo ang oath-taking sa study room sa Palasyo sang Malacañang. Si Acozar ang brother-in-law ni Ana Executive Secretary Paquito Ochoa Jr. nga una na nagserbe kay Anay Presidente Benigno Noynoy Aquino III. Si Acozar ang nagtapos sa kurso ng architecture sa Technological Institute of the Philippines. Action Radio Philippines Standard Time, las 7:41, ang atundugang nga mga balita sa pagbalik sang Action Balita Morning Edition. Kag sa aton mga ka-aksyon bala nga may kabudlayan sa pagpamuhi. Puwerte nga ability! Kasaysayan nga gipadala sang atong mga tagpalamati sa matag adlaw nga pagpangabuhi. Suno sa ila abilidad kag kun anuman nga mga diskarte nga mabuhi, maayo man o kun hindi. Ang tawo may abilidad. Kung imo inisaksihan kag panilagan ang ability, duna kag yara nga daan sa halos tanan. Kung ano man ang imo abilidad o kung diskarte sa kabuhi, magpamati sini nga palatuntunan kay mahimo ang imo abilidad kag diskarte, hindi na makapaayo sa sinuman kag inihalit na nga imo pagahinulsulan. Puwerte nga ability, kada hapon pagkatapos ng drama, Timbangan sang Katarungan. Barangay 684. Drama komedya nga nagatalakay sa mga hitabo sa kabuhi, isyu politikal, siyensya, kag kinaugali sa surut kag guwa sang pungsod Pilipinas. Oh my God! Wow! Ang mga
mga tagpalamati, magkakadlaw sa pagbabati paagi sa kalaglawan nga mga characters kag mga eksena sa atong drama komedya nga mahimo nagakatabo sa ila kasilingan, kapitan, mayor, congressman, senador kag presidente man nga makahatag kalingawan sa matag adlaw nga tanan. Gunggong! Barinig kita sa mukha eh! Barangay sa Pag champion ang ginamit mo, may pagkakataon kang maging milyonaryo. Champion na, milyonaryo pa! Ilagay sa isang papel ang iyong name, age, address, phone number at pirmahan. Ilagay sa isang white legal-sized envelope at lakipan ng alinman sa mga required proof of purchase. Kasama dito ang tamang bilang ng empty sachets. Okay, so good morning kay April Joy Bigaston. Happy everyone. Have a blessed Monday, everyone. Especially ko sa ARB EFC. Good morning. Elizabeth. Ari man ni si April Joy, no? Yes, ara man siya. Nakaari ni sa sang December? I think wala. Wala siya, no? Wala siya. Kaya do busy siguro sa live. Ha? Elizabeth Gamala, good morning, Ma'am Elizabeth. God bless everyone and more power to ARB. Thank you so much. Yes, kagang ini nga bulan Action Boy anniversary month ni isang ARB. Yes. We will be celebrating Sa August 70. Ay, our wala pa na- 53rd Wala pa nakakasang anniversary. kalendar. Gusto mo ba matindog ko di kakason Sige, ka? kaya ko bitindog to Action Boy. Sige na, uli exercise man. Si Kano si Dugani no? Si Dugani lang si Tiffany. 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 Kakasakan. So, sa August 17, ano na nga Action Boy man? Wala ka. 17 is I think Wednesday. Wednesday. Oo, Wednesday. Perfect. Dahil liyo ko baladay kakasday sang kondayo sang page no. Kay August na. Thank you. Thank you Tiffany. Kay, kig siya. Hello. Feeling ko kig Okay. siya. Yan na, no kayo sa Action Radio, napakakas ko nila. Sige, thank you. Thank you. Si Francine Natalie Bautista, good morning man. Mm-hmm. Bautista, Monteras, Memis, Morales, Garcia family, good morning sa inyo. Dara sa may Barangay Maaw. Oo. Arlidan Makoy, good morning man. Gabi katig, sige lang. Dara sa may Sumag, tamyaw niya na ko ang Baktoda Drivers. Baktoda Drivers. Oo. Anong Baktoda? Hindi ko hindi ko balos ang K. Hindi ko kabalos ang K kung ano nasa ang K. No, ano na ba laini ko ray? Bangga, kuan ko rin. Masi bangga kanto. Ang isip bang kabug. Bangga. Good morning, Andra sa inyo. Si Torco Jongko arag yapon nagsundors, no? Ay, ara siya. Migi Torx morning Si Teresa Linakayaw ara man te. Mare, what time ka malusot dire? Lusot. Excited ka na gid dyan. Excited Anong na. oras malakat? Ay, may meeting makamukaroon, May di ba? meeting, ho. That's why nga saling ko okay lang. Basta this morning lang, ano? Yes. Pagkahapon medyo Hindi kita pwede. busy na ta sa aton nga ginabisihan. Ay, bongga. So, hindi ka gid malipat sa ano ha, sa imo nga mission karon sa hapon. May ano ganyan? Yes! Hindi ka malipat kay 5 days to go na lang. 5 days to go. May countdown. Excited na si Ating. Ginakulbaan na si Ating. Kulbaan siya. Ako na yung limugin ang ulo. Kung nga ginakulbaan sa yan. No? Sige lang. Kailangan chindiyon na siya. Amo ginabasta Nakulbaan mga... siguro kay... Kasi nadula naman ang ako. Kadula-dula. Si Ma'am Van, ara dira sa Kwan, sa Lagoon. Ara siya sa ball. Oo, kay ga Zumba. Siya ka panghagad sa kanima Zumba. Te. Sige. Ang problema ko da, kay base, Action hindi ko Boy. masaot. Basta ano? Hindi mo masaot. Ay, ka ba? Action Boy, happy birthday. Gali kay Sir Gary Lake Liza. Birthday niya Ay, gali birthday today. sa ba? Yes. Happy birthday, Gary Very Lake. 48 years old. May age ka dyan? May age gid Sa di mo siya. na yan ako Ano edad pa kita kayo siya? magluwas kay Sir Gary Lake? Birthday money. Sir Romo Pasaporte. Ay. Ka-very 60 years old. Ay, ka very senior citizen. Very senior Ka very citizen na dual siya. citizenship. Avail niya na ang mga 20% discount, yes, mga discounts. mga lane bala para sa mga senior citizens. Yan, correct. Choy, dari ka. Sabad. So, happy birthday lang na sa inyo, Yes, kay Sir Gary Lake Liza, sang Leo Vision. Yes, morning dira. Happy birthday, Gar. Musta dira si Pariko George, Lisa. Karon tamyawon mo siya on air para batian niya. Ari na ang classmate. Mga 9 ko di mahalin. Ara ko da before 12. Ay,
Ay. 9 mahalin before 12. Duhali just kabangkalan. Kasi kabangkalan, imo yaman. Mga guro, ara na siya 10:30 kung Pwede 9 ka na no? bisan mga 10, ari ka na Oh, or 10. mga 10:30. Kay 30 minutes man to 45 minutes ang biyahe, no? Sipon tabla eh. Bla. Magalin ka 9. Timey bala. Abot ka na sa buta. May lakyan mo na sa mo. Bisa lakyan mo sa gali. Lakyan mo sa 30 minutes, ari na di. By 9:30, ari na di. Before 10. Before 12, kalayo. Basi may hapitan pa. Oo, kay kung 12 basi nagpuli na si Action Boy. Tulutin pra naman do kay Mare. Tulutin pra no man Miss Teresa kay siya palitan mo bayad sa in-order ko. Di ba? Karak. Kasaban. Sa tanan nga kuha na nga ARB EFC LG Fans Club See morning you. dala sa inyo. Kag liwata sa aton nga dakop ka daog ka. Yes, daog ka, Roleta promo sa Action Radio Bacolod. So stay tuned pirmi sa mga programa sa Action Radio Bacolod. By the way, i-clear nato niya. Kung taga Bacolod ka, kung malawagan ka sa ding aga, between sa alin sa aga hasta sa udto, kung malawagan ka, you have until 5 o'clock in the afternoon nga magkadto dre. Okay. Para magpatiyog ruleta. After Sa 5 aga. o'clock sa hapon. Kung sa aga, Kung sa aga ka tubutan. malawagan. Yes. May ara ka hasta 5 o'clock sa hapon. Oo. Kung maglampas na, ma-forfeit na siyang imo nga tsansa. Kung malawagan ka sa hapon, from Abutan Tabi, from This Is My Life, hasta sa gabi, you have until the next day. The next day nga yes, magkadto dire, magpatiyog sang The ruleta. next day, what time? Hasta 12. Asa 12. 12 noon. 12 noon. Eh? Kag kung Tandaan tagagwa ka niyo sa na, ha? Bacolod, kung tagagwa ka naman sa Bacolod, sa Lawagon ka subong, you have until the next day. Kung sa aga. Hindi aga ko hapon nga mamalawagan until the next day ang imo nga kwan, ang imo nga chance nga magkadto. Okay. Pero hindi man sila nga may paglawag subong sa imo, dason mo until next day dason ka adlaw. Pwede kadto ka di dayon. Pwede ka kadto. Oo, kung gusto mo, pwede ka kaupod manog pasan. Kay basi bugas mo na daog mo. Oo. Tisin mo pasan sina karon. Gani man. Alang. Ako yung mapasaan ko na hasta padalom. Wah, iyo eh. Hindi kayo magbalik na bilhin niya, abi mo. Mapasaan ko pa yan sa bugas. Ay, No? kala. So, basta, ari kita sa aton nga 53rd anniversary sa Action Radio Bacolod. Kag, damo kita activities actually gin prepare. May ara kita nga medical and dental mission, dala na masahe. Ba't ang panggunting? Kaya daw wala gunting. Guro pa siya may makapaulaw gunting. Gani, no? Inabalang ko to gani ang mga army. Hindi may mga gunting sa mon. Pero kami nga gunting. Wala, may mga gunting to. Galing kaya ang mga gunting to daw pahabol na. Ay, laklay. Ti gusto mo guntingan ka nga habol ang gunting. Habol, gidya. Pero basta sigurado ya ang what's this? Ang masahe. Kag medical and dental mission. Tapos may ara kita nga bloodletting. Yes, pero separate na yan, no? O separate. May ara man Saan kita na nga yung balik eskwela. I-check ko lang ang bloodletting. Ah, Saan, sige, ha? sige. O standby na sa dugang nga mga balita. Aksyon Balita Morning Edition. Action Radio Philippine Standard Time, las 7:51. Kag sa detalye balita international, patay ang 42 ka matao kag kapili sa kagatos kay Banpa na hospital sa nakatundan nga bahin sa India matapos mag-inom sa makahililo nga ilimnon. Dinusena ka matao ang nagbalitian pagkatapos nag-inom sang methanol nga isa ka makahililo nga sahay sang alcohol nga ginagamit bilang isa ka antifreeze nga ginabaligya sa pila ka lugar sa bugos nga estado sang Gujarat. Ginpahayag sang mataas nga opisyal sang kapulisan nga si Ashok Yadav sa AFP nga 31 ka matao na ang napatay sa distrito sang Botad. Naglabot man sa 11 ka matao ang napatay sa kaingod ni distrito sa Ahmedabad. Ginpahayag naman ni Home Affairs Minister Harsh Sanghavi nga yara sa 97 ka matao ang gindala sa hospital para sa pagbulong. Liwat naman maganubo ang presyo sa pila ka produkto sa petrolyo sa sininga semana. Suno sa advisory sa mga kompanya sang langis, maganubo sang 50 sentimos tubtob 75 sentimos ang presyo sang diesel kada litro. 50 sentimos naman tubtob 70 sentimos ang inubo sa kada litro sang kerosene. Samtang mahimo naman magtaas ang tubtob pisos ang kada litro sang gasolina.
Sa foreign currency exchange rate, ang US dollar 55 pesos kag 36 centimos, Singapore dollar 40 pesos kag 7 centimos, ang Hong Kong dollar 7 pesos kag 5 centimos. Tawag sa ato naman nga balita entertainment, ginkoronahan na ang mga bagong set sa beauty queens sang Binibining Pilipinas 2022. Nanguna ang pambato sang Cebu nga si Nicole Borromeo nga nagdaog bilang Binibining Pilipinas International, Gabriel Camille Bastano sang Samar bilang Binibining Pilipinas Intercontinental, Chelsea Fernandez sang Tacloban City bilang Binibining Pilipinas Globe, kag Roberta Angela Tamondong sang San Pablo Laguna bilang Binibining Pilipinas Grand International. Nang ibabaw si Borromeo sa 39 kay banpang makandidata sa Coronation Night, naging patigayon sa siyudad sa Quezon sa gabi sa Hulyo 31. Nakuha naman ni Herlin Nicole Budol bilang first runner-up, kaga si Stacy Daniela bilang second runner-up. Nakakuha naman sa 7 ka special awards ang komedyante kag actress nga si Budol, nga ginalakipan sa Binibining Silka, Binibining World Balance, Jug Queen, Binibining Kumu, Binibining Pizza Hut 2022, Binibining Shein, kag Manila Bulletin's Reader's Choice Award. Nakakuha naman sa Binibining Moist Dayan Shampoo ang pambato sang Iloilo City nga si Karen Lori Mendoza, samtang pambato sang Tacloban City nga si Chelsea Fernandez ang nagdaog bilang Binibining Ever Belena kag Best in Swimsuit kag Best in Evening Gown ang nakuha ni Gabriel Camille Basiano sang Samar. Nangin host naman sa pageant si 2018 Miss Universe Catriona Gray, 2016 Miss Grand International first runner-up Nicole Cordoves, kag Samantha Bernardo kag Edward Barber. Naka-record naman sa history ang Sweden. Tapos makuha ang pinakaunang kampiyonato sa Women's Football Championship sa Euro 2022 sa ginpiyad nilang Germany sa score nga 2-1. Na record ni Chloe Kelly ang unang international goal sa Lionesses para pierdihon ang 8-time winner. Sa 27 kapag inkwentro sa duwa ka team, duwa ka beses lang ang ginpiyerde sa Sweden ang Germany. Ginakabig naman ni midfielder Jill Scott nga pag-timalos sa sulod sa 13 anyos sa din ka malakip ini sa Sweden sang ginpiyerde sila sa Germany sa score nga 6-2 sang 2009. Balita Espesyal! Alright! Energy! And good morning, Action Boy! Happy Monday! Good morning, Action Dorel! Superwave. Abo Superwave si Mama Jones. Mama Jones. So, first day sang bulan sang August. Yes, first day sang bulan sang Kiriwe. Ay, hili ka. Amo na. Ako ay kung na sa mga Wala dead man ko season gapati na yan. Manong ka, ara gyapon na sa atong pagpaninguha ang atong pagpangabuhi. Ngayon sandig sa bulan. Correct. Kung mga bulan, nga lima, bulan sa muna piligad do mo. Tiyan mo na, kay ikis Action Boy, ka-apektuhan ang pagpangabuhita sa ato man yung mindset mong. Correct. Kung gapinsa, tas sa negatibo, Action Boy, negatibo man ang resulta. So, dapat maminsa kita sa mga positibo nga mga bagay. Karon nga adlaw August 1 suno sa kay action Liani Zil. Ano man ni Dani action yan gani? Minardo. International Girlfriends Day. Sab. Mo pa na ya? Yes. International Girlfriends Day kuno sa mga adlaw. Pero no. Magkakapiparahan ni Action Zeal goro. Sige lang Daway ko na ma-inform ako. Di sa muna inform ka na. Thank you, Action Zeal. Ang tanan nga mga girlfriend ta panipunon tani sila karon kag i-celebrate nato ang International Tagan mo sang Girlfriend Day. Tagan mo sang bulak sang Utut. Ay gala. So sige, good morning kay sa aton duwa ka beautiful nga OJT bla from UNOR. Nga si Krisha kag si Shen karon sa Subo. Kag si Tiffany basi magsunggod. Tiffany Manalili. From ano naman saya from TUP. From TUP. Tiffany Manalili of Barangay Sumag. Ay gali ka. Sumag siya. Sumag na siya sa Villa Maria. Good morning Landra. Si Kwanta ka Sumag man na si Shen. Shen. Si Krisya. Yan si Krisya man. Ay, nakalimutan mo si Krisha. Daman mo lang. Vista Alegre.
Ambot lang. Hindi Stalin sure. Diligar. Sige, so, Morning da kay Montaño, ito na Jilin, Alilo Himuteya, kag Lito Dayap. Jocelyn Song Comedia, yada morning sa imo. yes, happy birthday ha kay Sir Gary Lake Liza Action Boy today. Happy Correct. birthday. Happy birthday, Gar. Okay, so sige, di kita sa aton nga balita special. Go. Ini mga lihi-lihi naman sa nanari-sari nga sapat Action Boy or animals. Animals, Okay? So una, di kita Action Boy, buenason kuno Action Boy ang mga akong buenason sa kabuhi, akong swertehon sa kabuhi ang sino man kuno nga magtatap or may alaga bla kuno nga puti nga kabayo. Werte no. Kung may kung may ginasagod kada gali nga puti nga kabayo, so mo na magadala sa imo. Isa sa mga dala sa imo sang di Pero kita buenas ka na or sa swerte. kabayo. Kita ka na kabayo, wala. Kabayo? Oo. Kita nalo ni mo. Kasakay ka na kabayo, wala. Kasakay na. Wow, congrats. Of course. Pero wala pa ako kasakay sa puti nga kabayo sa may Baguio. Kaya wala pa ako pa Baguio. Nga may puti itong kabayo sa Bagyo? Mayroon na siya. Meron okay. pink. Gusto mo pink? Gusto mo Nga pink? kabayo? Oo. Yung pink ko kabayo. Yung koloran na. Sa kuwanan ko rin mo yan sa merry-go-round. Hindi ah. May araw na ganti blue. May True. blue, may pula, may yellow, may puti, may pink. Okay? So, sumaga sa good sa nga kabayo nga puti, hindi nyo na napag ibaligya pa. Kag kung may kabayo ka mga puti nga lanan nyo sa nga Whitey. Puti. Ay, Puti. Puti. Abi ko whitey. So, next Action Boy, hindi kuno sagad mangdakop sang ilaga ang mga kore nga ginbata sa bulan sang Mayo. Yun na. Ay gala. Pero no, i-check mo inyo nga mga koring to ha, kay basi bala sang Mayo nagbata siya, ti ipangatag na sa imo tupad balay, kaya hindi na siya sagad mangdakop Kung sa bala yung ilaga. kuhaan nga chow. Ah. Purti amang dakop ya ilaga ya. Basi kuring na siya. Basi kuring na siya nga Kanahing mo lang ido. na sa. Kuno-kuno ido. Kalay. Pwede siya mandako. pwede. Basi siguro ginahampangan niya. Why man. Ginapatay agad siya. Napatay agad siya. Ay, kalay. So na may duha na kami kuring pinatay man gani. Ay, pati kuring. So, Ay, ala, hindi namin. Ikulong. So yung malong na sa sugod subong pili ka sang kuring basta natawo sa bulan sang Mayo mula na imo nga. Alam ka lang. Hindi mo na siya pagsuguon niya. Ay, di na siya Makiga pagsuguon. karon sa mga cat advocates. Correct. So- Ka sa mga cat fans. Cat fans. Cat advocates. So, next Action Boy, di buinason ka naman kung Action Boy kung palapitan ka sang itom nga kuring. Pero, malason ka naman kung palagyuhan niya ka. Kung makita ka kuno niya, tapos palagyuhan niya ka, malason ka. Ay, mo Di na? malason ka. Sila hindi lang ganito ko di malason ko na kung may kuring nga itom ko nga masakuan ka sa dalan. Di sa dalan man na yan. Kaya malagyo na. Sa kaya kung di siya malagyo, may pizza. May pizza. So, may pizza. So, kung arab lang normal lang do, arab lang nga pungko-pungko or gaano. Kung magpalapit ko na siya mo ang itom nga kuring swerte na. Swerte ka. Ay, Kapi pa kung makarusan ka. Ay, kala. Double Ay, swerte. Doble swerte. Tiyan mo lang lang. Amo lang na ya. Start na sa kuring Do bali 4 pa lang may patakabilog, may 35 pa lang. Susasta pa na siguro sa bulan sa September. Stand by ay. Stand by na. Josephine Benavista, morning. Kay Johnny Varon, happy birthday. Halin kay Marilo Varon. Bata gali ni Marilo si Johnny Varon. At John Ray Varon gali. John Ray Varon, Happy birthday. Standby na kita mga ka-aksyon sa Action Hotline with Action Art Tayhupon. Ang inyo naman din ang News Team. Action Dorel Cabal. Kag-Action Boy Duran. Una sa balita, una sa aksyon. Sa Bacolod Action Radio.